Sa Good Vibes, Trinity Christian School isa sa 4 ka mga high school teams gikan sa Visayas nga maga-compete sa National Basketball Training Center Championship sa Manila sa Marso. Magatiglawa sa Negros Occidental ang Trinity Christian School sinatala nga NBTC National Finals sa SM Mall of Asia Arena sa Marso 18 hasta 24. Kabahin sila sa 30 tanan ka mga high school teams nga magasambuwa sa tuigan nga kompetisyon. Ang team ang nalakip sa 4 ka mga high school teams sa Visayas nga nangin madinilag-on sa Visayas Regional Championship nga ginpatigayon sa Bacolod. Nalakip sa mga national qualifiers ang University of San Jose Recoletos Cebu, Don Bosco Dumaguete kag St. Robert's International College Iloilo. Ang USJR ang nagkampiyon batok sa SRIC sa Visayas Regional Championship.